kung magkadto ka bala sa isa ka exhibit, no, may work of art da ang isa ka painter or sculpture, gasunggod ang pintor kung ginadayaw mong iya nga work of art, di ba laga kalipay sa gani ginadayaw mo ang iya nga masterpiece, no. So Mary is the masterpiece of God, no. She is the most beautiful of God's creation, no. And wala na nagasunggod si Jesus, wala gasunggod ang Dios kung ginapadunggan naton katagaan naton pagdayaw ang iya nanay. Kung ginapalangga naton ang iya nanay, nalipay man siya. Ang bulan sang Mayo ang isa sa ginakabig nga tiga bululak o pagtubo sa matanom sa mga kadamaan nga lugar. Ang paghatag sang bulak ang simbolo sang pagpalangga kapag hatag honor sa isa ka tawo. Pero para sa mga Katoliko, ang bulan sang Mayo ang hindi lamang tion sang pagbululak, kundi tion sang pagpakita sang pagtuo kag pagpalangga sa iloy sang Dios, ang iloy naton tanan nga si Berheng Maria. Ang bulan naman niya sang Mayo, ginasaulog naton asaya as Flores de Mayo, ginapadungdan si Mama Mary, no, kagang devotions kay Mama Mary. Ancient siya nga devotion niya nga during the month of May, ginatagaan si Mary honor, especially it culminates siya sa May 31. It is the feast of the visitation of Mary to her cousin Elizabeth. Kay sa sining pagbisita ni Maria sa iya pa kaisa nga si Elizabeth, ginahambal ni Elizabeth na blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb. Tapos nakambal si Mary, henceforth all ages will call me blessed. So in recognition sang honor and glory nga ginhatag sa kay Mama Mary, ang end sang bulan sang Mayo is the coronation of the Blessed Virgin Mary, usually as Queen of Heaven and Earth. Ginatagaan siya pagpadungog, kaya ginakilala nga ti siya ang labaw sa tanan nga mga babayi. Sa sulod sang isa ka bulan, ginatudluan ng mga kabataan kung paano magpangamuyo sang santos nga rosaryo. Paagi diri, sila ang ginagiyahan man agud na mangin malapit sa Dios kag kay Berheng Maria. Sige ginaya kada Mayo ya hiwat kami sang Flores de Mayo sa kada area. Pagkatapos ang area sa May 30 o kung last day sa Mayo, ga-culmination kami. Ano ning mga ginapangtudlo sa Flores de Mayo? Ang sasabong nga mga ginatag nga lesson is about Santo Rosario, magpangadi sang Santo Rosario, Holy Rosary. Kamusta man ang mga feedback sa mga kabataan, Sinima? Ti may aragid man na sa kabataan, ti kabudlay sila tudloan gid pa kay mga bag-o pa lang, kag mga elementary. Ang edad sang amon nga kuan halin sa 4 years old, may ara pa kadto sa 7, tapos pagka 8 ginalain naman ang ila lesson. Malain naman ang mga ginatudlo naman sa ila. Mas nagdutay bala ang mga kabataan nga nag-intra sa Flores de Mayo? Mas nagdamo pag subong. Mas nagdamo. Nagdutay lang sa una sa nag-pandemic. Wala kami ka sa Flores de Mayo, kundi Flores de Maria kami. Kada Sabado, Domingo lang na ginaano, kaya hindi pwede ang kabataan makagwa. Sa subong niya, adlaw-adlaw gid. Lain na tudloan subong mga kabataan kag compare sa una. Lain gid sa una kag sa subong. Ang sa subong niya daw hindi mo sila dayon makuha. Sa una niya ti focus hasta si nanay nila kag sa ila pa ni Malay nagarosaryo sila. Subong niya daw kalaka nagid kay ti ara sila na focus sa sa the gadgets na. Dira na silang buhay na hindi nabudlayan kami. Hasta bisan sa pagpanguros hindi naman sila dayon matudluan gid. Sa eskwelahan kay may mga TV man ang kada school sa kada room. Tiga lang kami sang may mga USB kami. No, may mga USB kami nga ginadala kag ginapalantang. Sa amon niya na pa ako namon mga visual aids lang kami. Mga drawing na tapos mga action songs, mga amula na kami.
sa amon nga visual tigadala kami na sa para sa Blessed Sacraments, may mga picture lang kami da. Ang mga katikista ang nagasirbe nga mga manudlo sa Flores de Mayo. Apang magluwas sa pagtudlo sang pulong sang Ginoo, sila ang nagagiyaman kung paano aplikar ang iningin debosyon kag gipangabuhi ang pagtuo. Kulang ba kita sa katikista o sapat man? Sa subong ya kulang gid kami kay sa sini nga parokya kadako nga parokya ti ang katikista lang nga nag-serve is only 25. Pero ti 25 kami kabilo nga parish katikis, pero gahatag kami sa mga area sa tuon para nga sila na lang naman ang mga area katikis, sila naman ang matudlo sa ilang kada area. Ano ka nakadugay nga katikista, ma'am? Ay nako, since birth turistas hasta ka nag-area katikis hasta subong parish katikis na. Mga 30 o 50, mga 30 years. 30 years? Nga nagkatikista ka? Nga misteryo, hindi ko kabalos ang sabat. Nga ang amon nga tagipisuan, ang amon nga Balatyagon, dira lang lipay. Biskan wala kami sweldo, wala kami allowance, pero sa gihapon lipay na kami yan. Antes matapos ang bulan sang Mayo, nagapatigayon sang culmination ng mga simbahan kung sa diin ginahatagan sang honor kag pagkilala si Berheng Maria pagi sa pagsuksok sa mga tradisyonal nga panapton kag paghalad sang bulak sang mga kabataan. Apang lipod sa ihibalo sang kadaman, ang Flores de Mayo ang separado sa Santa Cruzan nga ginasaulog man sang simbahan sa kaangay nga bulan. Ang Santa Cruzan, isa ni siya nga nakuha naton from Spain, no? Influensya sang Spanish nga practice. Pero ang ginasaulog ng Santa Cruzan, it's a commemoration of the finding of the true cross, no, by Saint Helen, no, ang nanay ni Emperor Constantine. So amo na siya nga ang Santa Cruzan gidya is gina-commemorate na siya ang cross ni Jesus. Actually, sa Spain, ang pagsaulog sa Santa Cruzan, ginasaulog nila May 3. Kay April, usually, amo na siya ang Semana Santa, di ba la? No? Passion, Death, and Resurrection of Jesus. And then usually, after sang Passion, Death, Resurrection, by the following month, early May, ginasaulog ang Cruces de Mayo. Amo na siya ang origin sang Santa Cruzan. No? So, ang commemoration sang finding of the true cross, no? Ni Santa Elena. Amo na saya nga may Reyna Elena kita kag may Constantino, no? If you look at history, that was Emperor Constantine and his Empress Mother, no? Si Saint Helen. Sa bulan sang Mayo may duwa ka na kadako nga selebrasyon. May Santa Cruzan ka na, may Flores de Mayo ka pa. So ang ginhimo sang iban nga mga lugar diri sa Pilipinas, gin-combine na nila ang Santa Cruzan kag Flores de Mayo. Nga ginabutang naman ang Santa Cruzan sa culmination sang Flores de Mayo. But actually, these are two separate celebrations. Ang Santa Cruzan. Okay, ang Santa Cruzan niya, that's the finding of the true cross, Saint Helena. Ang Flores de Mayo is a commemoration of the Blessed Mother. Na what is really ang pinaka point sinisang Santa Cruzan, Father? If celebrating the Santa Cruzan sang una, the different between sang una kag sa subong at what may be the challenges comes within
knowing that is as of now though it was ginhambal nila, it was the commercialized na as of now they can do puro rampa nila. Actually amo gina siya, no? Ang Santa Cruzan, it used to be something religious. It used to be religious devotion, pero ang natabo ngati it became something hindi maging commercial, but it became something secular. So naginhambal mo nga rampa na siya, secularized. Secularized na siya. And nangin okasyon na lang na siya nga magpasundayag ang mga dalaga, ang mga binata sang tagsa ka pungsod. Ila binagid in those places where ang mga, let's say, mga upper class, no, sang kada pungsod, no, muna siya bilang sila gid ang i-organize ang Flores de Mayo, no? And actually kung tanawon mo subong maskin sila lang organize Flores de Mayo, it becomes also fundraising, no? Mga schools mo organize sila Flores de Mayo pero it becomes na fundraising. So kanugon nga nadula na ang religious nga meaning, no? Especially nga supposedly sa Santa Cruzan, ang ginapasundayag man is the virtues of Mary. Amo na siya sang nagmix clan ang Santa Cruzan kag ang Flores de Mayo, ang mga sagala, no, nga ara sa imo nga Santa Cruzan, supposedly amo na ni sila ang nagarepresent sang titles virtues of Mary, no? Amoy na siya ngati kanugon kung kisa nga madula nang ina nga sense, no, nga this is all supposed to be a devotion that gives honor and praise to our Blessed Mother. Gugma, pagtuo, debosyon. Ini ang humalinsad to, sentro na sang kada tradisyon. Sa karon nga moderno na ang panahon, apisar sang nagasanyog nga teknolohiya, ginatinguan nga ang mga ini mapabilin sa gihapon. Ginatudlo sa bag-ong henerasyon sa paglaom nga ang pagpakita sang debosyon sa Ginoong Hesus kag sa iya iloy kag iloy manaton tanan nga si Maria ang indi madula tubtob sa palaabuton. Ang kinanglan lang i-reclaim naton ang religious significance sang Santa Cruzan. This is a chance to catechize people about the virtues of Mary, no? About the titles of Mary. At the same time, to remind people of the graces that God gave through the cross of Jesus.